balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon. Nakapagpakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Maayong udto Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Miyerkules. Yari kita sa ikalimang adlaw sa bulan sang Oktubre tuig 2022 mga kaaksyon. Kamusta ang mga kaaksyon ta sa sining udto? Yari naman kita sa Day 5 sang Mascara Festival activities mga kaaksyon namon sa Kanginan. No? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan karon dugay-dugay sa liyadahon ta mga balita gikan sa aton sining mga aksyon unit reporters. Kalakip man ang aton sining mga balita nasyonal gikan sa News Center sang Aksyon Radyo Bacolod plus ang mga lokal kag national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta mga kaaksyon ta sa mga kapurukan kag kabaranggayan diri sa palibot sang syudad sang Bacolod? Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. At aganta kamo karon dugay-dugay sa mga balita sa balita lokal mga kaaksyon. Kalakip man ang ato sining mga kaaksyon sa Negros Occidental ginatamyaw ta sang malipayon lang pagpamati sa sining udto samtang nagahimos na sang palanyagahon ng ato sining mga kaaksyon. No? Amat-amat na gani panyagang iban mo especially sa mga kauman, sa mga kaaksyon ta ngay gadsang baybayon, sa mga kasudaran kag kapurukan sa Kabanwanan diri sa probinsya sang Negros Occidental. No? Kamusta yung mga kaaksyon ta sa Oriental side? Kabayon ta nga oks lang kita sining mga inoras. Kalakip man ang ato sining mga kaaksyon dira sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, sa Klanin Antique, kag tubtub sa Malabutan sa aton sining pag-broadcast sa sining udto. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Canto.
Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad mga kaaksyon namon sa kanginan karon dugay-dugay. Daluntang balita sa Kapitolyo Provincial si Action Art Tayhupo na mangin kaupod naton. Ini may kang tanan sa pag-isyo sang Shukos Order sa 18 ka mga empleyado sang Provincial Disaster Management Program Division. Wala pa kuno makumpleto asuno sa Attorney Alberto Nilias sang Provincial Legal Office. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, gabalita ni Aksyon Dale Salazar, voluntary closure sang 61 ka mga water refilling stations. Sa Bacolod, wala sang sanitary kag business permit ginpangabay sang City Legal Office. DILG Bacolod nagpangayo pa klarifikasyon sa DILG Regional Office 6 nga LTO lang ang makakonfiska sang driver's license. Hindi kay bitaw, no? Anong bitaw? Mabasigon ginalantaw lang na ang driver's license parehas kapon dira sa may likod blas ang LCC. Galantaw lang kita pero ginalantaw man lang sang traffic enforcers ang mga license kag ginabalik man sa tag-iya, especially sa mga way gatuman sang kasuguan sa pick-up kag non-pick-up point mga kaaksyon, no? Ambot kay may mga nagapang dakop kunong miyembro sang bitaw, no? Pero daw wala pa man kay sining sang DILG nagpangayo pas la clarification sa Regional Office 6 sang LTO kung makakonfess ka sang driver's license ang mga traffic enforcers. Daw wala pa man kay way pa man sang gin-dispatch mo, way pa man sang gin palayag nga i-attach ining mga traffic enforcers. Karon dugay-dugay aton hibaloon ini dugang upod kay Aksyon Dale Salazar kag sa BCPO naman nga balita biktima sang pagpang-hold up sa salesman sang Fortune Tobacco sa Barangay Panukoy tinalikdan nga adlaw masolbar kun mismo ang biktima magkooperar sa kapulisan. Sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office nga balita, igabalita ni Aksyon na John Diaz sinimay kang tanan sa lalaki patay matapos matiruhan sa komusyon nga nagluntad sa syudad sang Silay. Kag sa Banwasang Kawayan, babayi ginbuno sang isa ka lalaki nga ginaligar may problema sa paminsaron. Sa balita sa patrol, balita ni Aksyon Alvin Graba Iloy sang biker nga nagpainom sang tubig sapa sa iyang kaangay nga biker ay nagpangayo sang pasensya sa nahimo sang iyang bata. Kagiban pa karon nga mga balita sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba samtang sa syudad naman sang Cadiz nagaisahan no nga out of downtown na masyar pang kaupod ya sini, no? Sa balita naman kay Aksyon Rodrigo, timpito ka mga detainee sang Cadiz City PNP nga nagapangatubang sa nagkalinlain nga kaso ginpaparaugan sang commitment order sang korte agud nga isaylo na sa BGMP. Sa balita nasyonal mga kaaksyon, the Bureau of Customs nakakolekta sang kapin 79.5 billion sa bulan sang Setyembre. 7.5 billion pesos ini, no?
kag 19.7 milyones 19.7 milyones nga Pinoy nakabaton sang first COVID booster shots. Presidente Marcos ginmando ang investigasyon sa pagpatay kay Percy Lapid. Kamara nagpasar resolusyon og agod nga imbestigahan ang draw sang PCSO nga may 433 ka mga nagdalaog. Kalakip ining Department of Budget and Management o kung DBM ang mag-release sang kapin sa 11.5 bilyones pesos for iwan COVID-19 allowance para sa mga healthcare workers. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulit. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa dilig lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, i-like lang kag i-share ang atong sining Facebook page. Tapos ninyo like kag share, padala lang ninyong mensahe basta jutay lang para maakomoda ta tanan. Pero kung damo gid, pasensya gid, no? Nga hindi ta mabasa ina tanan-tanan. Puwerte. Sige. Sa mga kaaksyon ta, handang-handa na kamo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon, aksyon, radyo. Sige, daligid lang mga kaaksyon. Sanbayan ay manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos! Sige, may nga pagpamati kag ti sa mga kaaksyon ta nga nag-monitor sa sining udto. May nga pag-monitor kay Cristin Minias Villalobos, sa kay Rochelle Folincio Susana, and sa iban pa naton nga mga kaaksyon, no? Kay Court Nathaniel de la Torre, kay Bimbim Daiz Odase, no? Daisy Tiham Chosima, Jenny Solgon, Diding Alojamento, Imbong Jocampo, ETG Larso, Dino Alik, Ronald Balboa, Rochelle Folincio Susana, Juancho Albior, Ronaldini Cor, Harry Quiniosa Hamilano, and Serena Grande, no? Cristin Minies Villalobos Araman, no? And Roslyn Labrador Rizala, malang pagpamati. Melda Garcia Fuentes, malang pag-monitora. Melda Garcia Fuentes. Kag Madam Georgia Gargasiran, Mia Salmorin Cesar Paunal, Court Nathaniel de la Torre, salamat gid, no? Thank you gid. Kag may lang pag-monitor sa kay okay, dali lang. Kay nabasa tanan no? Okay. Dali lang. Jumong Caltorilla nabasa tanan ni Juan Pachico, no? Wala ka-live ang drama ta kaina. Joshua Pacheco. Ara siguro doon ka-live to kaina. Joshua Pacheco, no? Bibi Gregorio Yolo, salamat gid, no? And sa iban pa naton nga mga kaaksyon, may lang pag-monitora. Ayos. Sige, daligid lang mga kaaksyon. Standbyan ay manumbalik kita sa diligid namang madugay. Something is calling, the beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The
song of new hope, the sound of new light that's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it when spirits weigh you down. We feel it, but when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. It's time to smile again. And you feel that the energy's rising. Voices unite, singing with pride, it's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it when spirits weigh you down. We feel it, but when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. It's time to smile. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, balik your home, mascara, oh, balik your home, hey. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. But it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Buligi. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, buligi. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Pabalik na diri sa aton sining pangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:51 ang aton oras, no? Ayos, standby aksyon Alvin Graba. Malaga pamati kay Rochelle Evangelista. Wala ko no malawag ko no. Abot kung may premyo ni kung malawag ni. Rochelle Evangelista, malaga pamati Lilian Tadina Claridad, no? Kag Elizabeth Gamala. Salamat gid, no? Life Extension Coffee Mix, mga kakson, no? Or ining ginatawag nga LF Coffee Mix, ang pinakauna nga ready-to-drink coffee mix nga may vitamin D3 nga makabulig pabaskog sang inyo immunity. Ang LF Coffee Mix, mahamot siya, mananam kag insakto gid ang sabor nga sigurado magustuhan sang tanan nga mahilig sa Sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Daligid lang aksyon Alvin Graba, balita sa patrol karon nga adlaw gali knockout game semifinals sang billiard, no? Mascara Billiards Tournaments, mga kaaksyon, no? 64 actually ka mga players ni sa knockout semifinals or semifinals sa SM North Atrium. Marusadya dira, no? Ang mga mahilig sa billiard, mga kaaksyon. Las 2:30 karon sa hapon, magasambuwa si Clint Anuba versus Denmark Castro Nuevo, no? Taga dinis la, taga Bacolod lang kung taga ni Grossman. Ang iban sinigan nito pangayaw pa. 4 p.m. karon sa hapon, Rodrigo Jeronimo versus Anton Raga, no? Las 4 pagid sang hapon, AG Manas versus Efren Batarias. Las 4 pagid sang hapon, si Warren Kiamco versus Demosthenes Pulpol. Iniya mga bigatin nga mga enkwentro ni Efren Batarias, Warren Kiamco. 5:30 p.m. si Jari Pilayo versus Michael Feliciano. 5:30 pagid, Butch Agosto versus Dines Orcolio. Mga kilalang mga personalidad ni sa competition sa billiard, no? Las 7 sang gabi, Sid Tingson versus Francisco Django Bustamante. 7 p.m. pagid, mga kakson, si Dondon Razalan versus Jeffrey Roda, mga kakson. Muna karon ng paghahiwaton dra sa SM City Atrium area, mga kakson. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ayos si Maring Rachel Aranas Miliena, no? Ga-monitor na si Maring Rachel Aranas Miliena. May lang pagpamatay da Maricoya. Kag sa mga kasi Mario Mudra, may lang pag-monitor, no? Ronald Torino, may lang pamati, no? Sige, kantuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba, iloy sang biker blang nagpainom sang tubigo sa sapa nagikanto sa isa ka upod yaman nga bikers, mga kakson, nagpangayos ang pasensya sa nahimo sang iya sining nga bata. Kagiban pang mabalita upod kay Aksyon Alvin Graba.
Sa patrol, Aksyon Alvin. Aksyon na Rex, nagpangayo sa pasaylo ang pamilya Alejo sa biker nga si Kyle Nicole Montecado matapos ka nag-viral sa social media ang bata sini nga si Rolly Ray Alejo, 18 anyos. Isa ni siya ka estudyante sa senior high school, kaga residente man sa barangay Vista Alegre, ni matapos nga ginpainom sinisang tubig sa ginaligar kag ang aligasyon gikan sa Turugban sang Carabao tinalikdan nga Domingo samtang ginapatigayon ang mountain bike competition dito mismo sa barangay Alangilan. Now, kay na Action Rex nagpadulong man kita mismo sa puluyan ni Rolly Alejo ang Iloy lang sinino nga si Madam o Mrs. Fatima Alejo ang aton diri nga istorya bangod si Rolly Ray Alejo ang ara sa sulod sang iyaman nga kwarto Action na Rex ga tiner lang gid sa iya sini nga kwarto. Actually emotionally apektado ang iya sini nga bata kag hindi pa masyadong maistorya kag base man sa Iloy hindi man haluson nga hindi man makakaon Action Rex pangod man sa nabatyagan balang kahadlok dugang pagidya Kahadlok kag kahuluya gid jay. yes Action na Rex Kung amo na may pinsar ka na nga magamuamo ka na imo ya. gani isa pa na Action na Rex Upod mo nga bikers, paimnon mo ya sang tubig sa sapa or tulugban sang kalabaw kay may karabaw sa tupad mo. oo actually May patong karabaw ginkuha mo na lang kay maihaw mo pa to. video man mambalyo ariyo kay kung kapuyo ka na pasaka to Tubig ya okay lang na. Pili-pili unta mo pa rin dehydration nga na nagapagmuna nga balatian. Paimnon mo pa ya sang tubig sa sapa. May kung ay na ano nga sitwasyon niya man. oo gid pa bangkot man gani naton to kagina ang Iloy ito yung bata mo yan nakainoban sa to anti siya naghatag Waya ginula ya to dayon. oo okay siling ko gani siling man sang Iloy ang base sa pahayag man sang Iloy ito nakainoman Action Rex no Kainuman. oo Itaon diyo, nagkaladlaw pa sila tapos lang puwas to sang biker to nga isa. oo actually hindi gid gani siya makapati Action Rex si Madam Fatima Di ba kapati sa pagkagulgol gidya sang utok sang bata niya. oo pero nagkapati ang Iloy Action Rex nga nadala lang gid no ining si Rolly Ray sa kasadyahan bala sa palumba sa bisikleta Sa ano pa nakasadya, galingin pa inom mo ya sa upod mo ya. Halin sa suba ho, huwag ka man na maluoy na nga. gani man amo nang gapangayo man sa sang pasaylo pero sulong ginlaragway niya man sulong sa iya nga mabuot man yung bata niya actually balaido ni bata ya nga magluwas nga pagtampong sa klase silik man siya mag Anong year yun eh? grade 12 Action Rex senior high Grade 12, bali Senior senior high. high siya. oo senior high school siya Second year college naman gali ni, kung isip-isipon. yes kung isipon mo second year college na kaya ti nadugangan na bisan Nagkaladlaw pa sila Oo. pagtalikod sang isang nag-inom to ya ho. gali ka Ano yung oo. babae kung lalaki ni? Puro lalaki ng mga upod naman aksyon Di na pro Rex. ang ginpainom sang kwan bla? Si Kyle na, ang ginpainom nila. Amo na si Kyle, lalaki na siya, Action Rex, membro sang LGBT. Oo. Membro sang LGBT. Yes, sir. Amo na, Action na Rex, si Kyle ang gainom na. And in fact, sunod diri kay Mrs. Fatima Alejo, nga sunod sa iya, pangayo gid sila kay daw emotionally disturbed pagit ang bata pero sana siling gani sang Iloy possible lang nadala lang gid no, sa kasadyahan sa palumba sang bisikleta ang iya siling nga bata pero sunod sa iya mabuot man kag wala man isa sang bisyo gani ang iya siling nga bata pero gapati siya nga magaserbi ini nga leksyon sa iya sining nga Kung bata. ako sa iya, ibaligyan ng orihang yadang bike na lang, hindi lang sa mag-bike-bike kay kalaw ay bla. Oo, kaga Entra lang siguro sa chokbol pwede man Ano lang, chukbol. chokbol na? Oo. May competition chokbol gadaan subongo. Ano ba? Way guro na. Daw kuan ini subong. Ano gani subong ni? Pizza 5 no? Oo, pizza 5 ta subong. Spot must painting no sa ibibiga talent na lang sa intra. Pwede man. Oo. Oo, pero pwede man
Anyway, may tsura man yung bata. Yeah, Di buot man normally, may tsura ka Oo. gani. Amo! Kung gani, sino ba gwada, mabalabag? Patay. Patayuya. Patayo niya. May tsura ka gani. Amo! Kaya lang na edad sang laing kay nagkilinadlaw sila dahil paglampuwas ang ginpainom nila sa tubig mo ba na ano maning klase ka mo? Oo. Kaya amo tong ipamangkuting kakadlaman sila base na nadala bala sa kasadyahan sa Ay, di ba palumpa, guro? no? Amo na nga gapo-apo na tong isa kadlawan pa yan, tapos paimnon pa sang ay ho, may gugustuhan ito. Cross country pa na basta kundi magluwas sa main road magi ka pa bala action break sa mga amo nang cross country nga ginasiling nila rough road magi ka sa mga sapa kagaiban pa amo na ang cross country nga Buhay ko na pampang galing kagi ang kasubong sila. Ikaw ya kay nabalaan mo ng mga competition sa bike mo. nag-experience ako sa action nani kaya maning sports nga hilig action break so sinigan na no but sa ingo sa cross country man niya ang cross country after sa main Sabi ko, road wag pa cross country kang ginatawag, Philippines to Pakistan bla. amo na galing kay off-road ni siya style mo pero mag-serve ni siya nga leksyon man action rex sa iya sini nga bata kag nagapasalig Pero madayon gid kaso to ang kwanto. check man aton action rex nagpa-record ining si Kyle Nicole Montecado sa station number 4 October 4 siya na station number 5 October 4 siya nagpa-record action rex no ining taga-reklamo nga si Kyle pero sunod diri kag base man sa pahayag diri ni Captain Pero Christopher kuha man lang sila, barkadahay man sila. mga friends lang man nga mga bikers action rex mga friends lang man ini pero depende ni karon kay Kylie kung bla pasayloon niya man ni ang ining bata bla ang ining 18 years old kay ang natabo diri action rex kay nagistorya man kami kagina ni Sir Masangkay ti ang ining kaso ikining pa-record ya referable ni siya sa barangay and kung hindi ni siya ma-settle sa barangay after sa pinapatawag apo pa na ma-execute ang barangay nga pwede na siya ipasaka ang kaso into the next level action na Rex. Now, suno kag angon sini action na Rex ka pangayo gid sang nasilingitan ang pangayo sang pasaylo ang pamilya una sa pamilya Alejo, ikaduha nagapangayo man sang pasaylo ang pamilya sa organizer sa pasinawan bala sining first Balikyo Home cross country race no sa diin almoni ang ginalauman nilang kabay pa kag ila ginapangamuyo action rex na magpakigahanda na magpakikita man ining si Kyle action rex pamilya man sa Alejo ari ang pahayag diri ni Fatima Alejo. Amo gani na sir na huyagid man ko ti anon ko man naambi kay amo na ni siya ang outcome niya tulangon na lang gid namon sang amon nga pamilya kag nagapangayo gid ko sang pasaylo kay Madam Kylie nagapangayo gid ko sang pasensya amo gid na ang akon nga sincerely ko gid nga pasensya gapangayo gid ko kag sa bata ko man nga nagapangayo gid siya sang pasensya gid sa imo. Nakaistoryahan ay kami sang bana ko. Gusto namon gid maistorya gid si Madam Kylie kay para makapangayo na gid kami sang pasensya sa iya. Pero siya mismo nakahambal kung ano gid ang pastada nga na painom niya to sa tubig. Nakahambal siya nga hindi aman tuhungod nga amo to ambi ang matabo no kay hindi aman to sige intention gid nga ipainom bala. Amo na ang akon nga pagtan-aw gid yang kwan. Klarohan ko lang lang. Ang ato kung ginagyan nila, ato kay terrain to. Sapa, sir. Amo to ang ginkuan tubig sang bata ko. Flowing, oo. Nakainom siya, naghamba siya sa akon nga nakainom sa to kay tungod na wadaan siya sang tubig. Nagkuha to siya sang tubig kay siguro sa tuman man kauhaw. Nag-inuman to siya. May mga karabaw. May mga karabaw sa kilid. Kita ko man to. Pero wala lang gid ko kaano kay do ka clear man to siyang tubig. Namo siya. Damo lang siya threat sa social media. Pag sa mga comment, bala sa nag-post, kag nag-share sa iyang mga pictures. Ma'am, ari na lang ang inyo nga sincero nga
pangayo sa pasaylo. Kami nga pamilya, nagapangayo gid kami sing sincero nga pagpasensya sa kay Madam Kylie kag sa iya nga pamilya. Mo ginaang ako nga ginapangayo sa pamilya. Gusto ko na gid ma-settled ni ang ini nga problema kay para magtulotawhay man kami. Nagapangayo gid ko pasaylo sa inyo. Sa mga bashers, nagpalihog man ko, hindi nyo man pagpatami ang bata ko. Kay kabuot lang giniblas ang bata ko. Wala giniyaga mo ang bata ko. Balay nun, giniya ang bata ko. Ya, wala niya mayog gagwa. Malakat lang ni siya, mabike. Galisin siya sa ako, mabike. Tapos, eskwelahan, balay, diri lang gid. So next ang kabayan gid lamang sang pahayag diri ni Fatima Alejo ang Iloy mismo ni Rolly Ray Alejo Accionarex. O kadamo sang nagahambal diyo siling ni Bimbim Dase siling ya pinan mo panay hambal mo wala intensyon ginkadlawan ni Lato nga apat highs o apat to sila mo ka mga lalaki siling ni Jenny Solgon Action Rex dapat ang bata niya ang mangayo pasaylo hindi kayang Iloy o dapat lang no. Di kay siling sang Iloy tutusa ko no sa kwarto. Siling ni Lesty Boss Giliar na linya may disiplina dapat no. Amo ginang dapat may disiplina no. Kay nagintra ka na gani for the good sang camaraderie and himuon mo man ang tanan nga mahimo mo hindi kay pag-intra ka na imo maglinabutaw kay imo ya Black Son Alvin. Oo, gani man. Anyway, lesson learned, no? Ang hambal gani sang kakilala ko, next time, do not that. Bisan ano pala ka budlay da sang sitwasyon kung hindi mo na pag-imuon, way lang, okay lang. Gani man, at least ang importante, mapapatsag mo ang spirit of camaraderie. Sa sininga kasadyahan, especially. Tumatagid man tubig sila sa iya. Ang tubig lang halin niya sa insaktong kuwamblang ginkwaan mo. Sa bagay, no? Kaya may ang iban man gani. Pero may iban man Action Rex, no? Gainom man sa mga tubig sa sapa. Pero hindi naman pareho tanan, no? Hindi na yan. Kung nagkuha ka sa tubig, gininom mo na, imo na diretso. Pero kung nagkuha ka sa tubig, nga painom mo sa upod mo, sa sapa naghalin, di naman naguro yung tsakto. Gani man. Buti mo lang niya personal Alang-alang mo na karumpunggan kay nauhaw ka. Kaga isa pa kung nainitan ka, ti ligo ka to nainitan ka, sugbo ka to, upod ka sa karabaw. Okay man lang ng pag-upod mo sa karabaw, sang una gani, tubog ang karabaw, tubog ka man. Amo gindaya, kay init daan. At least para maka-relax kahit papaano. Importante lang, tinakatandogid sa balatsagon, either nga basi na balaan man to sang nag-inom or wala sa kabalong, alin sa sapa, yad to mga ka-aksyon, tiya mo ng problema, gid. So at least ini magadepende ni karon Accionarex kay kung saan sila ipatawag. Ambot si Kyle ni na labot mo? Boy ko pa ni na labot gid si Kyle Action Resting wa ang company siya makaistorya pa gid, no? Kay friend bala sila sa Facebook ni Action JM mo, kag ni Action na Jan Diaz basi ma-check bala ni Action na Jan Diaz karon si Kyle para mabalaan tagid bala kung dayunon yung pagpasaka sang kaso ni kinagpa-record sila sa Station 4 no? Station 5 Action Rex. Station 5? Station 5 sila nagpa-record October 4 sila nagpa-record. Ambal ni Josephine Lacson siling niya kung hindi niya intention nga nagkaladlaw pa pagtalikod sang biker ilagid to nga intention nga saskuhan ang biker. Correct na? Kaya kung wala ka intention nga nagkaladlaw to sila pagtalikod. Gani man, Anyway, Accionarex lesson learned at gagadepende ni karon kay magadepende ni siya kay ipatawag bala kaya ipatawag sa barangay kay tinagay base sa pahayag ni Police Captain John Christopher Masangkay ini siya referable ni siya for the meantime sa barangay and whatever it is kung ano man mangin decision sa barangay kung maipasaka into the next level, that's the time
nga sila mismo man Action Rex magahimu man sining tikang. Report sa nga patrol, ginadulong sa inyo sang Life Extension Vitamin D3. May mataas ka dosage ang Vitamin D3 agad mapatuan ining una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you. Salamat ginaksyon na Alvin Graba, balita gikan sa patrol. Aksyon na Dale Salazar Sanbaynoy, may koreksyon sa may kong kulo na manubo nga immunity. Sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kantuantang balita ni Aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Pero Aksyon na Dale Salazar standby Anaynoy, may mayong balita ho kay ka-breaks naton, kaupod naton sa hanap buhay ang lantaw nga posible mangin magabulos bilang press secretary. Kay Attorney Trixie Blato, kay nag-resign man ini siya kahapon si DOTR Secretary or Undersecretary Cesar Chavez. Ginapaybalo na nga magabulos siya bilang press secretary, mga kaaksyon. No? Amuning naming balita, digin payag ni Transportation Undersecretary Cesar Chavez nga gin-inform na siya bilang kabahin sa mga ginakonsiderar nga mangin masunod nga press secretary kasunod sang pag-resign ni Attorney Trixie Cruz ang ilis mga kaaksyon. No? Sunod rin sa kay Chavez nga ginambalan siya sang pila ka adlaw nga nakaligad nga isa siya sa mga ginakonsiderar apang nagpamalibad siya sa pagkilala kung sino ang otorisado nga magpahibalo sa iya. No? Dugang pa ni Chavez angot sa pagkonsiderar kung batuno niyang pwesto sa iya siniyara pa sa real sektor ang iyang konsentrasyon kag hindi siya interesado sa press office sa Malacañang. No? Kag iyaman gintalakay sa iya sining pamilya. Apang ginpabutsyag nga iya ginapaminsar ang angot sa among bagay bangod kabahin siya sang Marcos administration kag isa siya ka presidential appointee, mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kantuanta ng balita ni Aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center.
Ini may kang tanan sa voluntary closure sang 61 or 61 ka water refilling station sa Bacolod wala pa sang sanitary kag business permit to ginpangabay sang City Legal Office no kag DILG Bacolod nagpangayo pa klarifikasyon sa DILG Regional Office 6 nga LTO lang ang makakonfiska sang driver's license. Yari ang kaundan sang balita ni Action Dale Salazar. Action Dale. Action Rex nagapadayon karon sa pagpanagtag ang Bacolod City Legal Office sang notice sa 61 tanan ka mga water refilling stations nga nadiskubrihan nga wala sang sanitary kag business permit pero nag-operate diri sa may syudad sa Bacolod. Ang notice Action Rex according kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. voluntary closure na pagpangabay samtang magawala pa ang syudad sang resulta sang ila sining water analysis kag sanitary permit man sang natungdana nga mga negosyo Action Rex. Ginkaron ni Attorney Ting nga may poder gid man ang Bacolod CLO nga magpasira sang nasambit nga mga negosyo pero naghatag sila sang consideration Action Rex sa sining 61 tanana ka mga water refilling stations. Rason nga tiyang term din nga ginusar is voluntary closure nga pag-request man sang CLO. Sunod diri kay Attorney Ting luwag masiguro sang LGU nga makomply sang water refilling station sa ila sining sanitary permit para man masiguro nga tinlo kag hindi makahalit sila sa customer ang ginabaligya nga tubig. Pamati naton si Bacolod City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Subong gamatamat na kami padala sa ila na notice na para sa voluntary closure nila na maulat kami sang ila results ng water analysis nila na matag samon. Bali ka mo nag-slight issue, Attorney. Sang mayara na kami naghatag sang Monday, subong ka sige pa kami pangatag. Oo. Sang notice, sang amon letter na kinapangabay lang sila na voluntary closure lang anay sila. Dayon sila sanitary permit. Okay, oo. Bali wala niyo pa naubos panagtag. No, ay paguro na ubos panagtag. Nga voluntary closure, Attorney, bali ang city hindi ka mo makapasira or anong Actually, pwede sila namon mapasira kay tiga tagman na consideration sa ila na lang kay aton ni ginasigurado talang ni anay na dapat ang sanitary permit nila i-comply anay nila para masigurado na wala hindi makahalit sa sila buyer ang tubig nila na sigurado gid na tinlo. Direct sa portion gid lamang sa aton sining interview kay Bacolod City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Si Iban nga balita sa City Hall, ginagpag-angot kita sa DILG Bacolod para magpangayo sang pathagag update regarding sining memorandum circular nga ginapapanaog ni DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. Action Rex nga LTO gid lamang kag sining mga deputized agents ang mga confiscate sang driver's license sa tiyon nga tiyang motorista may sang violasyon pero ang pagpahayag diri ni Ma'am Maria Joy Marides Madayaga ang DILG Director dito sa Mercedad nagpangayo pa sa Action Direct sang opinion kag clarification man sa DILG Regional Office 6 regarding sining memorandum circular sang DILG national. Kaya according kay Ma'am Maria Action Rex sa parehas sa Bacolod ang Iloilo City may araman sa mga existing nga mga ordinansa nga nag-deputize sa mga traffic enforcers nga pwede maka-confiscate sang driver's license sa tion nga may ara sila sang violation rason nga kung baga according kay Mamadayag may ara pa sang confusion kung bala may ara sang authority no hindi mga traffic enforcers nga mag-confiscate man sang driver's license. Pero ano ang bal ni Major John Giliba angot sa niyaw? Sige Action Rex ang ila sining operation kag naga-confiscate sa gihapon ng ila sining traffic enforcers sang driver's license sa mga violators citation ticket na. Yes, on top Action Rex ang citation ticket kay according kay Sir Liba wala pa sila sa may nabaton nga communication halin sa DILG kag mayara sa mga existing na ordinansa ang Bacolod City LGU regarding sa pag-deputize Action Rex sa mga traffic enforcers nga mag-confiscate sa driver's license
Ang magaling mamatay Action Rex do wala man nagpangayo ang bitaw sang opinion or nagpalapit abi sa ila sining office para magpangayo man sang update kag dugang nga explanation kag pagpathaga sa sining memorandum circular nga gini-issue no sang DILG National Action Rex no. So existing sa gihapon or nagasige sa gihapon ang pag-confiscate sa mga traffic enforcers nga in kaso nga may man sang violation ang isa ka motorist action Rex like sa ang truck ban bala gina-confiscate sa gihapon once nga may madakpan nga naglabay ng mga tracking sa mga hindi otorisado or hindi dapat labyan diri sa may syudad sang Sino ka ni LTO Regional Director ta? Nalipas ko sa nga siningalan Action Rex sa sige kay kita lang mapakigangot basi abtan ta na siyam bla sang DILG kita lang mapakigangot sa LTO Regional Office 6 bla para nga mataganta. Yes, Action Rex. Kahit sila ginitapat mo, actually may mga delay actually sila sa mga communication regarding sa mga communication man halin diri sa Bacolod City pakato dito sa may DILG Regional Office 6 Action Rex. Mga update ka balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you. Salamat ginaksyon na Dale Salazar balita gikan sa Bacolod City Government Center. Mga kaaksyon amon sa kahanginan Action Art tayupon standbyan ay sa Kapitolyo. Gina problema mo bala ang mataas mong blood sugar level? Mag-detect 500 capsule na kita. Mayam palay extract nga bugana sa Charantin nga makabulig sa pagpanubo sang blood sugar level. Likawan ng komplikasyon. Something is calling, the beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it when spirits weigh you down. We feel it, but when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. It's time to smile again. Can you feel that? The energy's rising, voices unite, singing with pride that's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it when spirits weigh you down. We feel it, but when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh,
aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Sige, kantuan tanay balita ni Aksyon Art tayupon sa Kapitolyo pag-isyo sang Syukos Order sa 18 ka mga empleyado sang PDMPD wala pa makumpleto. Suno kay Attorney Alberto Nilias sang Provincial Legal Office. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Art tayupon Aksyon Art. Klaro Action Lex ang Provincial Legal Office, especially ni Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nias Jr. na wala pa nila magkompleto ang pagpadala sang Syukos Order sa 18 mga empleyado no, sang probinsya dira sa bahin sa Provincial Disaster Management Program Division kay 13 kung di siya magsala sa inyo mga 13 of 15 diri mo ang ilagali niya trabaho Action Lex mga driver sang ambulansya nga rasay sa sagwa na LGU diri sa office ng PDMP. Now, sunod diri sa kaya niya sa ila nagguwa sa ila nagila patigayon na investigation na pagpangusisa kung sino mga subject sa sining padalaan sang Syukos Order. Now, ang inyong mga driver sa ambulansya kung malumduman naton reklamo sila sa ila bangod nga daw ay kasunod sa proseso ang mga trip ticket sangin pa man ko siya kay tiko ng ambulansya so next kisa inumid naman dagdog kahiling nga gawon na limawa kung may kinadulog ang pasyente mo gali kay may ala gali nga ang ambulansya ginagamit para sa transport sa mga patient sa diin may time pa ba na magkuha sila sa sining trip ticket pero sila hindi pa tasubong very premature pa na maghimo sa any comment to this kay pagkatapos ng pagpadala nila sa Syukos Order magahulat ang province ang iya office sa mangin explanation sa sining ginapadalaan 18 talan ka mga empleyado nga sa indira sa PDMPD. Now ginapabangkot man si Nilias kung malalano ang niya sila mag-comment kay ti sa kadamo action Lex mo sa mga empleyado nga na may alas ng investigation na ginakandak sa ila sila ti sa ini isang reflection o kung isa man ini siguro ka listen din no? Especially sa mga nag-auyat nila sa mag-posisyon sa bahin sa province kaya kinanglan ikaw mismo pulis sa mga empleyado kaya ikaw dira ang tag-pamuno referring to Dr. Zipar Jihad Kayan kay ang gusto ni Governor Lacson Governor Bong na kinanglan gila public service amuning trust sa niya sini administration. Di ano ginang sala sang 18 ni ka empleyado sang PDMP Action Art tao? Hindi pa sila ka-comment kaya ang ginareklamo di may mga mayara na sa trip ticket may mga pabaya sa obra doon mo na Action Lex. Di kabudlay gina-action na now? Kung matuod malang ang aligasyon ni bas intriga malang ni? Mula galing na may Syukos Order kaya pa-explica ron sila no? Kay adra na sabto na sa investigation na proper. Kadugay na ni amo pagyapon, sokos-sokos pagyapon, pukos-pukos nang guwa sina kung makuanan ka. Hindi, sila lang si Manay Action Lex lain matunguna na taga-OPA. Atong taga-OPA. Kulay na niyang PDMP, daso ni sa OPA, sa OPA, daso ni nga kaso ni, hasta subong wala gyapon. Di may process mo, amo na nga balat ng Elias. Hindi mo man pwede na pag-dala-dala sa akusasyon kay actually why may nagreklamo malalala sa province kaya ginapa-investigaran pero damo galing sa 18 no, hindi talang mga regular employees ang iba nila mga casual employees sa probinsya. So sila nga may legal process nga ginanatagan taman tiempo nga maka-explicar rin sila kung meron yung man reklamo hindi man pwede Action Lex kahit i-subject in for kung mo ang matabo diri kung mapamatulaan niya sa province based sa ila sinila sabat dira kag sa investigation kag hearing mismo di tantamon Action Lex sa pagkakasa mo sa trabaho amo na sila Nilias nga wala tunta ang tiempo nga matapos mapadalan Syukos Order wala to na nila sabat and then
may actual hearing pati kayo nun para naman yung fair man sa mga akusado gining reklamo nga ginapasaka sa ila. Pamatian naton si PLO Head Attorney Alberto Nias Jr. Subong, we're still awaiting their answers no para i-kompleto ta kiti may iban pa nga wala kasabat. I just like to clarify gali wala pa gali na serve tanan nga 80 no, ang iban in the process of being served pa. And kay iban isa gali lagyo may lain ang i-assignment I think do sa La Castel Isabela nga hospital. Tapos ang duwa daw in-finalize, may kulang pa to gali ng mga documents. So in the process of being served pa. So once we serve those and then once we get their respective answers, that's when we resolve also the show cause complaints. I'm just the administrative hearing officer. Pero you know, if we find probable cause no in kung may probable cause for disciplinary action, then it follows nga may aragid reorg na masunod. Sa paglantaw naman gili isang ebidensya mga drivers ng ambulansya. Hindi ko sure kung pila to no do 15 or 13 to ka drivers. Ang mga driver, ambulance drivers. Ambulance drivers. May ara to mga instances kidamo to mo, hindi lang to tag-isa ka instance. So may ara man di man ginataran nga ginagamit ang ambulansya for emergency. May ara man at times nga do for transport or for so may ara to medyo numerous bing trip tickets ang ara per driver. May ara kita casual dira, may ara man regular. Pero I think sa drivers ng mga casual. Considering that it's such a huge division, hindi magiguro na bala mabantayan kisa pero of course titani gina-police mo gid ang ranks mo So I think this is a way of policing the ranks also nati i-refer mo for investigation. We have to clarify this is still under investigation. We still have to verify also the evidence presented. Wala pa man kami napagawa nga resolution. Ang mga sunod sa mga person sa napalayag ni Atty. Alberto Nias Jr. So sa tiyang nga makapadala ni sila sa reply na scheduled hearing pa, agud matagan man na chance nga magsabat sa mga aligasyon ang ginpadalan sa show cause order ng mga empleyado sa ilalom sa PD. Ang atong balita gikan sa Kapitolyo Provincial Buyo ginadulong sa inyo sa Super 5 balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Thank you. Salamat kinaksyon na Artay Hopon. Balita gikan sa Bacolod or sa Kapitolyo Provincial. No backlash dashboard mga kaksyon. Car aircon cleaning ang need ninyo mga kaksyon. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Kantuan tanay balita ni aksyon na John Diaz sa
grupo mga kaaksyon. Ini may kang tanan sa lalaki patay matapos matiruhan sa komusyon nga nagluntad sa Banwa sang Silay kag sa Banwa sang Kawayan babayiho ginbuno sang isa ka lalaki nga ginaligar may problema sa paminsaron. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon na John Diaz sa Nukpo. Aksyon John. Aksyon Rex, ang unang report nga nabaton sa Silay City PNP. Isa ko na kalalaki nga nasakpan nga patay sa Kiritsandalan sa area sa Sitio Kabog, Pagkidait, Barangay Ginhalaran sa sunod sang Silay, mga alas 11:55 ng kagtakna kagabi, Oktubre 4. Aksyon Rex. Pero sa nagpadigay ng investigasyon ang Silay City PNP, dito nila nabeluan, ngaring biktima nga ginkilala kay Ramil Castellano y Billones, Ramil Castellano y Billones, 20 anyos, may live-in partner, kay residentes man sa Sitio Kabog, Barangay Ginhalaran, sa sunod sa Silay, ang biktima sang pagpanglutang. Action Rex. Kaya ay sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruca, ang hepe sa Silay City PNP. Alas 11 ang takna kagabi, may nagluntad nga komosyon. Kumo ang amay kagang utod siring biktima nga si Castellano, nagainom-inom din Action Rex sa ilang mismo nga lugar. Eventually, siguro blado ng init, ining amay, siring ni Castellano, kay bangod nga ang suspect na ginatudlo diri responsable sa krimen nga ginkilala naman kay Danilo Datuon alias J.R. Alip nga residente sa Barangay Kapitan Ramon ang nagadto sa Barangay Ginhalaran sa nga utod. Tido nagapamati-mati balag ko na Action Rex na tido na igo siguro iring amay ni Castellano pero ang balda ni Daruca wala na nabaluan kadugit ang kaundan siling nga mga aligasyon nga ini digto kag nagluntad ining komosyon paglalisay irinaway Action Rex sa timbang man nga bahin. Dugang pa diri ni Daruca doon na gamatamat na magkuno nga nagkarekanay bilang sitwasyon dira sang ila irinaway, nakibot na lang sila nga nagbunot ining si Datuon sang iya ginasukbit nga sulpak. No, sa isa ka 12 gauge shotgun o kunabi improvised shotgun Action Rex. Kag digto, gintaya ya ini sa nakitaan iya nga nagatindog dira nga upod man, siring iya nga mga nakaenkwentro, digto ka na tsimpuhan niya siguro si Ramil Castellano kag iya nga ginlutang. Subo-subo kay ang igo, isa lang kay igo, pero diri sa may dalom ilok, bala? So wala nga bahay Action Rex, kag inisang nga gawon pa rin dala sa ospital, galing kinig deklarar nga dead on the spot, patay gid. Ining si Castellano Action Rex, pero part of the proper disposition, inigin dala sa may Teresita Lopez Salandori Provincial Hospital, sa sunod sang Silay, kaya ini formal nga gindeklara nga dead on arrival ni Dr. Jeremias Manuel Moscar, ang attending physician. So diri kay Daruca, wala man sila kuno gid sa ginatawag bala nga dumaan nga dinumtanay, kumo ining suspect nga ginatudlo nila nga si Datuon, why man do naga-star gid sa may Ginhalaran, kay taga Barangay Kapitan Ramon ni mo nagalagaw lang sa Action Rex sa iya nga utod. Tamba diri ni Daruca, ginatay nila subong nga mapadalman ining kaso. Bas may mga daan ni silang timatigma bla o kon irenaway nga duha kag sang magtimbang nga pamilya diri para ilagin mausoy kuno ang pinakamotibo sa likod sa ring krimen. Pero ang subo pa diri nakapalagyo ining suspect Action Rex nga si Datuon nagapadayon gyapon ang hot pursuit operation sa mga kapulisan. Pero ang diri ni Daruca kung mag-surrender man or madakpan nila ingagaw na nila nga ipaydalom sa inquest proceeding. In kaso hindi madakpan, ipaydalom na nila sa inquest proceeding o regular filing at large lang galing ining suspect na si Datuon. Ang ayo diri nila kay may mga himata man daw sa Datuon sa lugar nga kung tani ibla magkooperar sa kapulisan kay para mabatian na sang pulis ano naman niya ang side sining suspect si Datuon. Kaya ang diri ni Daruca ang inabatian lang ang version o kanang panagsayon sang pamilya sang biktima. Yari si Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruca, ang hepe sang Silay City PNP. Mahulog na to siya sa subong sir sa homicide sir o no depende fiscal kung ano kasapa niya. But halin to siya sa isa ka daw nagminaisa yung dalawa may commotion tapos muna ang isa ka party nagkuha armas na tiruhan ng isa man ka ang atong biktima. So buot sila yung galing sir may natabo kaya sir nga away.
may ara siro away mga around 11 siguro kagabi. Yes, siro bali dito man siya gintiro sa aton yung suspect. Yes, sir, no, bali ang natabo dito na ang tatay siyang suspect. Amo gid ni siya ang kaaway siyang aton suspect. Amo ning komplaya ang tatay siyang aton biktima, but later on kay tungod nga nagdinaisay ang aton nga biktima na tiruan bata man ni siya suspect. Sang kontra sa suspect. Okay. Oo, sir, kay isang tulupin daw nagpabati-bati istorya as pa nga daw ginpatulan man sa isang tatay sang biktima amo po nga nag-initay sa uli. Yes, sir, identify and hopefully mag-file natin ang kaso karon sa hapon. Pero ano siya, sir? At large or nabalakpan? At large, sir, nakapalagyo na siya, sir. Ginatiwaan pa namong nga madakop ongoing pattern at pursuit operation. Kung makuha, i-inquest ka karon. But kung hindi, i-file tabang yapo ng kaso. Ang version lang nakuha natin is ang iya kapamilya sa sang biktima. Kaya ang ibang mga tupad dalay pa po operative. So hindi magitama ka naman ang tao nga nakakita. Ang Subic City Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruca ang hepe sa Subic City PNP. Ang background naman sining suspect kasi datuon sunod diri kay Daruca may mga kaso gid man ini no ginabatubang damo na sa reklamo involved sa kinawatay dito sila lugar sa may barangay Kapitan Ramon. Turambal diri ni Daruca mas mayo gyapon ang mabatian nila ang side naman sa suspect kulogid bala matutod ginatabo kay tikon ang mga sakris palibot kalabana naghatag gid sang panaysayon nga nagatudlo kay sining kay datuon nga mo gining suspektado sa likod sang krimen pero luyag pa hindi labay baruana ano gid bilang natabo antes pa man ang krimen. Sa iban pang Action Rex sa silay may shooting sa may kawayan nga area may sabing incident, may isa ka insidente sa pagpangbuno nga nagluntad mga alas 4 ang takna kahapon, Oktubre 4, da mismo sa area sa Purok 1, Barangay Gilhungan sa Banwarman sang Kawayan. Ining biktima, babae, ini siya, ginkilala kay Jalil Tabuhara, E.R. Kisola, 49 anyos, samtang ang sospetsado naman, ang muli si Jovito Tabuhara, 49 ang edad. Sunod din Action Rex kay Police Major Gary Alan Rizuma, ang hepe sang Kawayan PNP, nagkakaon bala sang finger food, ining si Tabuhara, magsining ka finger food, para rin mga fishball, tempura, daw man nag-usang niya kuno sa kilid sang iyang balay, and then daw gulpi lang kung Action Rex nga nagpalapit, ining si Cantire. Wala ko na ano nga rason, may bit-bit kina Action Rex sa kutsilyo, ining si Cantire, inatake ya, gulpi ning ginbuno, ining biktima nga si Tabuhara. Tatlo gini ka beses kay ginbuno, galing kay Tiro Suerte, lang bala nakaluwas inisa, naka-evade sa Action na Rex, kag dito, nakaangkon lamang sa sang pilas, yung gagmay man nga pilas, sa yung kamot, galing kay eventually, ining suspect, binutong yun ni Action Rex ang kutsilyo sa kamot, sining victim nga si Tabuhara, ang ito nakaangkon sa sang pilas, hindi may pilas pag siya sa iya naman nga wala nga bahin sang iya nga mata. Sunod diri kay Rizuma, iniabing si Cantire, do may problema, bala Action Rex sa iya nga paminsaron, do may nervous breakdown. 74 years old na nino? Oo, 74 years old na ni siya. Tapos, may mga physical problem man siya. Anyway, tambaga rin ni Rizuma, kilala, ay man si Tabuhara, kag si Cantire, amo siguro nga wala gyud naglao mining victim nga mo nga bunon sa sining senior citizen Action Rex. Outpatient naman ining si Tabuhara kay mga minor injuries naman to nangkon nga. Ining si Cantire, 74 years old na, parts ng proper disposition, ginpeso gini sa Action Rex sa custodial facility sang Kawayan PNP. Pero ang balda rin ni Rizuma, sa tiyon nga magdesisyon ining pamilya ni Tabuhara nga hindi na sila magpasakas ang kaso o maarigluhan ay abi sa magtimbang nga bahin kag maya mabatudan gid man nga ini may ara problema abi emotional, mentally kag physically ining suspect siguro masimintindihan da sang suspect asang biktima kag hindi na nila pagpasakaan pa sang kaso. Isang si Police Major Gary Alan Rizuma ang hepe sang Kawayan PNP sa ton interview. Ang atong suspect ni may ko na sila may history to nervous breakdown na. So, ito na mo, medyo may diferensya na sa iyang physical at mental nga
problema. Ah. So, ang ato nga biktima, may kataon ang pintura, ika talakilit talaga na patuloy na. So, nagapot ang suspect na tapos nakamanage sila sa pagbuno, so muna yung kamot ng pilas ni siya sa kilay sa mata niya, wala mo na taigo. So, ang biktima kami ay outpatient man, hindi man sila nga sa niya. So, ang ato naman niya nga suspect ay naka-detain sa ato niya police station. So, proper disposition kung mapait ang ato niya mga biktima ni karoon na ito sa kaso o ay subong sinabi. So, subong ginagatamon sila kung anong hiningat daw, kung anong ilang disposition sa victim sa type ng victim and the suspect. Okay. For disposition para hiningat daw. Actually, si Police Major Gary Alan Rizuma ang hepe sa Kawayan PNP. Balita gikan sa Nokpo ang kaaksyon nyo. Aksyon Jan Diaz, una sa balita sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:47 ang aton oras. Salamat ginaksyon na John Diaz. Balita gikan sa Nokpo, no? Ang balita ni aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO karon dugay-dugay plus ang ato sining mga out of town reporters mga kaaksyon. Diri kita nayho may Something is calling, the beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it when spirits weigh you down. We feel it, but when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. It's time to smile again. And you feel that the energy's rising, voices unite, singing with pride, it's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it when spirits weigh you down. We feel it, but when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Malakay Finance Corporation.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Sige, daligid lang mga kaaksyon na matagtanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos, sige. Action Rex, good noon. Batian mo hambal sang nanay mabuot bataya kuno ha. Nga asya mga yo sore ang bataya siya nakasala. How? Kung ako padayonon ko na kaso kuya sa iya. Ayos, Cherek, may lang pagpamati dira sa Iyala Alabang, Muntinlupa, no? Nagatamyaw lang sa taga Pandanon, Silos, Morsya, no? Cherek, Eric Rojo. Ana Senoro, Lita Navarro, no? Lingyan ko na kuya patilawon ko man siya, inom sang tubig halin man sa turugban para matilawan yaman kung ano ang sabor. Halin sa kay Lita Navarro, no? And dalin naman sa kay Alan Hardinico, mayong udto Action Rex kag sa tagpalamati dapat tagaan leksyon kulo kadlaw ninyo tihibi ninyo gid, no? Halin sa kay Alan Hardinico. Jenny Solgon, happy Teachers Day. Happy birthday sa akon nga brother sa kay Susano Hisolgon kag sa akon cousin Criselda or Criselia, Joselia Paulino Gayanilo Ortega. Happy birthday. Ayos, sa kay Zamboanga del Norte, ga-monitor si Zamboanga del Norte. Sa kay Blondie, dapat file case ang bikers para wala sang may mahimo sina. Liwat taas iban. Gani man. Thank you, Gid Blondie. Parang Fiding Pelisario, parang Benji Pelisario, may lang pag-monitor dira sa Marikina, Manila, no? Halong pare Rex. Ayos, sige, salamat Gid Parekoy, Piding Pelisario. At iya Kimi Riman, salamat Gid Milili Oligo, Jorini Pumusino, Romy Alconsa, Leonila Tarusan, no? May lang pagpamati sa inyo, no? Sige, daligid lang mga kaksona. Sanbayan ay manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Napasalamat kami sa inyong mga bulong na isa inyo nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom.
Ang barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata. Amo naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Mandorel kag sa team sa Aksyon Radyo and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sang Barangay Mailom. Nagapasalamat gid ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat din sa IPM na ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga pasalamat dito nga yung patigayan ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan ng mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners.
Ano bala ang matuod nga nawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba di ka? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagyak ka na klase sa babae! Dumagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung start ng start? Gusto ko pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot nga mo pirme para nga nagma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Gupangita pa sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kigindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagin pang losyunan, kagin pang kuan ko gid ilalawas. Ilang Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo!
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 5 ang aton oras. Dari sa inyo sining nga palatuntunan. May lang nga pagpamati kay Ryan Taga Mulila, no? Bret Hart Tonato, may lang nga pag-monitor sa kay Mimi Tonato, dira sa Antipolo City, Rizal, no? Linilata Rosana na naman kag Roberto Hiraposco, no? Caraballo dira sa Hotoda, Handumanan, Bacolod City. Ayos, salamat gid mga sirs, no? O sige, kantuan taray sa aksyon na Eric Magbanwa, maki-update kita sining biktima sa pang-hold up lang salesman, no? Sang Fortune Tobacco dira sa barangay Panukoy nakaligad nga adlaw. Masolbar kon mismo ang biktima magkooperar sa kapulisan. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCP o Aksyon Eric. Aksyon Eric sa ini kasi mana tag siguro dali na lang Dali na lang ang? Marilis ang nabilin to. Hindi ko kundi ano na gali kay... Ay nabilin nga kulang bala to. Sa ginrilis. San o to? Ayun di purma. Lasod si Mana. Hindi nga panabutan si ini nga siya doon sa semana. Tigod, hindi no? nga semana. Kaya daw ka, kuha na gid, daw kaya ay nagidblaw. Araw, tayo mo nga kagapon ka lang. Way pa kuya. Way ka pagkakwa. Way. Ate, at least buo. O gani. Buo kag may pabuton pag nga another buo. Ba, ano pa? Kundi ang buo. Buo. Ayo. Di ba, yung congratulations. Ba, congratulations. Kay way ka pagkakuha kami sa imo yung kayuhan. Ang iban, ubos na. Ako, ubos na. Kay Alvin, ubos na. Uyatan ta kay kadasig lang. Ati, mayata mo na karon pagkapon, way na. Alaban eh. Ayun, di purma. May nagahulat ng daan to. May ginasuba na ito daan, no? Kaya kay Rex na, muni na. Ayun, di purma. May lang nga pagpamati kay Dero na Rida Trabaw. Okay. Oo. Ate, naguro may surusol man na siya. Arid sa kapa, nagligad nga adlaw mo. Rin siya? Siling niya, sa lason lang ang inyo nga duwa okay. Action will malang ni kagkaka-action Dorel. Maturo ko lang chocolate ka nakaong ko ay. Ang chocolate na tames? Yes. Ate, mo to do, yatobla mo. Do yatogin pa da. Pulari ang bayo ho. Ano na? Si Vice Gov ka pamateo. Siya? Ayun di purma. Oo, kamatay siya. Hidlaw man ta kay Vice Gov Jeffrey Ferrer. Oo, sa niya pare ka pamati ko. Ba, te? Ayun di purma. Vice. Why kita da? Ayun di purma. Sang nakaligad pa ning sinimana mo ara sa gali. Ara na sa wag. Vice Gov may lang pag-monitor Vice Gov Jeffrey Ferrer, no? Ara sa pamati sa niya pre ka pamati ko. Ba, perti ba? Ate, okay, Vice ha? Oo. Bala mo na. Ayun di purma. Kamusta, Vice? Ate, okay lang ang Rex. Kasabat si Vice. Marutawhay man lang si Vice Gov pag monitor ni sa aton dre Kung marutawhay sa Bla, ari man lang sa probinsya di Blao. Oo, asli niya namin sa batya ba? Ano sa batya? Nya ara na inyo duha pre Rex. Ayun di purma. Nami ba? Mabuhi man ang patay ba? Laban Nga bulsa. Ayun di purma. May lang nga pagpamati kay Vice Gov Namiha, Action Rex. Ayong pamati lang kay Vice Gov Ayun di purma. No TikTok ba? No TikTok challenge. No TikTok challenge nga aratsada kang birada ba? Oo Bili ba? Tiga. Garo panyaga si Vice Gov may lang nga pagpamati na Vice Basta si Vice Gov po rin na sa Negros may problema na. O sa Manila sa tinig na ito kalambot niya. Alas Facebook sa Facebook pwede po kung radyo hindi nakalambot sa Manila to. Pero araman ang driver ya? Ito sa Rosada? Oo
matik ni Toto Sani. Why niya puno? Bisan why na si Vice Gov ya? Ara na si Toto Sani kita matik ya. Gani man always na yaga monitor mo. Monitor na si Toto Sani sa car ni Vice Gov ya. Tiwag kita na. Ara. Ara gani. Sige ah. Sige ah. Kay gusto na Axorex ah. Kay karon tako na pala ni Vice Gov sa to. Kay Kapcha dira. Sa Barangay Robles kay Kagawad Jofred. May lang nga pag monitor amot kung ga monitor sila subong ga monitor guro ah. Why kada way ka mapatsak niyo? Why gani no? Ay si Vice Gov kali ara sa Bacolod City College kili kay inspection. Sa bago. Bago siya. Bago City College kili kay inspection sa. Okay. Ang college na ba sa bago? Oo. Kina-inspection kili ni Vice Gov siguro kung may mo na siguro nga project na no. Gani man ti Dugan guro ah. At least nakadtuan sang DC Gobernador Bla. Ati iti bago palanggan na ni Vice Gov ang Bago City. Ati guro may mga prospect naman sa project ay butang guro sa Bago City College eh. Sige Vice, good luck na si mo Vice Gov ah. Kag happy listening lang no. Kag but si kuan Kagawad Jofred kag si Kapchat. Galisin man sila eh. Galisin man sila. Lisin ka man Kapchat kag Kagawad Jofred. Buno patsa ka mo kayo paskarana ho. Ti ano ko maskara? Kasabat. Kasabat pa. Do kapihan ni ako ito. Si Sir Joseph Chua man ba? Si Boss Joseph Chua yung tiga pamatay na sa ato niya. Always na yaga. Buhay na iya. Bisan wala na sa iya. Balayang iya ito yung paligyaan niya ka. Wangan na itong sulat niyo ya. Sir Joseph, may lang pag pamati ah. Panda sir nga pagpulo pangapi ah. Akin lang kami din exercise kung daw gusto mo mangapi nga upod kami ah. Gani, pero text lang pag may time ah. Oo, kaya kung matis ka tayo, manawag mo lang kami. Dalagan man. Amo. Hay, pakabuhi. Ayo di firma. Ay, sadyawan na rin kay Maskarao. Ha? Sadyawan na rin kay Maskara. Uy. Kita sa ikalimang adlaw subong ah. Kani pero nagulugalom naman o na ano sige nga mo ginaya kung magalom sa ti may tendency nga maulan gina siya no do kada hapon niya do ambot kahapon gani daw daw hindi daw wala gid man pagulan to kahapon ay. Why kapon nagigad to kahapon niya pero titong palpas ulan. Gani tong nakaligad lang hapon to. May pagbaha-baha to. Bakulod naman, naglutaw. Nagbaha ang Bakulod. Nagbaha ang Bacolod City. Gani. Tamo na patawag to na yun meeting si Mayor Albito sa DPWH. Tingala mo si Mayor nga ito gulpin, naglawot ang Bacolod daw. Hindi wala gwaan ng tubig na niyaw? Taway na ni katapusan ng bahas Bacolod eh. Kung nadugangan pag ito inuras nga pagulan di tapos lutaw kitang Bacolod guro. Pila to ka areas na mo damo to mga areas nga dalalo mang tubig mo. Nila ko sa ulong, hindi katamo pa sa drainage, hindi nga mga bago, pero hindi ka suporta sa tubig, aw naman. Basi ko nasta lang na sa way guaan blang tubig. Kaya kung may guaan nga talunsay, itong repair to ng kaligan, kung talunsay lang to. Gani, manodo ka. Basta siguro sa ngaan lang eh, way ka guwa to sa pagwaan nila sa tubig to? Ang magsaysay to lang flyover? Oo. Hindi ba pag-oran ng mga tamburong? Ba't nga to, hindi ka support tao? Gani man? Ano nga, upabrahan na man, hindi mayon, ano? Man, kasi kung may mga support na, ano? Okay pa man ang City Engineer's Office ta? Ate, kapag mo naguro City Engineer's Office, kag DPWH pag iti. Dapat ilan ni hampa kung magbaha-baha ni, no? Thank you, good Congressman. Si Basti Gerhen Galeo, may lang nga pagpamati, Basti ah. Ginalingaw mo ko, hindi ko paglingawa, bla, kaya kadaran ko. Hapit lang kamo sa Black and White Coffee House sa may home site, mga pita to. Dito na gali sa may pakadto sa Fortune Town, bla mo kay Basti Gerhen, bla? Kilala mo na? Si Baste? Oo. Listener ta na. Okay. Atun ini. Iyan ang kapihan da? Oo, iyan ang kapihan. Ate, may problema gali. Kaya bisa mangutang na gali. May problema. Black and White Coffee House.
Okay. Malapit ato. Ay, Ate, sige. Mayugid, sige pag may time, sir Pag may time, sir, text mo si Action Rex na. Oo, kay mga kadto da. Makakadto kami na ni Action Rex, ha? Ang coffee mo da nga masarap. Naman na tirada mo, masarap. Grabe pa sa kaili mo. Ayo. Daw mahuya man ta sa imo nga pa sa kaili ba daw piyo Laban Kaya ano ning biktima sang pagpang-hold up Ate, ang biktima sang pagpang-hold up siya na ning makasolbar man sang iyang kaso Oo. Kay sila ni Police Major Jory Puerto, identify na to nila ang motor. Identify naman nila to ang duwangan ng pang-hold up. So, ang liabi, ari na lang sa biktima nga si Jason Masangki nga salesman ba? Sa Tobacco Corporation nga ginhold up to sang Sabado sa hapon sa barangay Panokoy. Ining adlaw, ining hapon pag ginapabot sa ni Major Puerto nga mag-execute sa affidavit para nga ma-file na yun ang kasong robbery hold up. Para nga bisan paano masurbar ini ang kaso, masolusyonan kag matagaan man sa justisya Iti identify to ang duwa nga nag-hold up siya mga 20,000 pesos man ito nagkuha ka kwarta kaya ka Tobacco Corporation silang ni Major Puerto niya inang duha na nga na-identify namon ga pang-hold up na to sa area sa police station number 7 sila man na itong responsable sa pang-hold up to sa area silang ni Major Puerto niya dapat ay man ipasakahan ka so kapag naawag marato bares amo nga i-operate namon sila para nga hindi na sila kapanghalit pa sa iban nga mga negosyo diri sa Bacolod, especialmente ining mga Tobacco Corporation nga nagalipot diri sa pinaka mga barangay sa syudad sa Bacolod. Kasi ni Major Puerto, identify na namon, kilala na namon ang mga nagasakay sa motorsiklo. Yari ang palayag ni Police Major Jory Puerto, ang hepe sa Police Station number 8. Bali siya positively identified na to ang motor, pati ang naong sang suspect na. May picture din kami ipakita ng motor ang naong sang suspect sa palibot na nakakita na ang motor yung gamit. Kag ang naong ipakita man sa Lunes sa ila, pag-victim ta. Ang mukit din sa bumadlaw, wala to na makatod na kay kung makuhaan sila affidavit, ma-file ang kaso, regular filing ng sa prosecutor. Kung maabot sila karon baan sa nato ng affidavit, in-text sila sa atong investigator na makanto sa bumadlaw. Paano plano nila? Subot siningon sir, kilala gid nila. Ang naong kay ang motor, ang naong sa mga suspect, amo ni ang mga na-file ka dito sa may Section 7, na amo man ang ilang hold up man. Naka-file ang Section 7 hold up sa amo ni nga mga tao. So, may identity na takot, may address. Subong sila ni aton ginapantayan, amo ni nga motor, amo ni nga mga grupo. At least do may kasulbaran ini nga kaso. Sir, file rin kaso kung mag-cooperate ng atong victim. Pero sa lantaw niyo sir, porsigido ang mga biktima sir? Daw wala gani kasiguruhan to kay ang ila kumpanya to daw hindi magano sila. Wala na karon maabot sila karon kung ano yung desisyon nila. Kung hindi sila di prosecutor, ma-sikip sila sa mga interest. Ang ato niya na-identify ang suspect. Amo na ang aton nga na mo. Sa ila naman niya papilya na mag-opera na magsikip ang affidavit niya para ma-complain din ma-file ang kaso regular filing. So ang yabi siya sa pasurbar siya ng kaso ara mismo sa mga biktima? Sir. So hopefully sir, mag-coopera sila sa inyo. Dapat lang para ma-file ang kaso para mahulugan ni waran kapunta. Action Rex, Police Major Jory Puerto, ang hepe sa Police Station number 8. Ang inyong kaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman si Action Rex, pagpanong report una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ayos, salamat ginaksyon na Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, mga kaaksyon, no? Sa mga kaaksyon ta, daligid lang aksyon na Roger Goteba sa detalye sining balita sa siyudad sang Cadiz, no? Arianay ho, dire kita ho, life extension na vitamin D3, mga kaaksyon, no? Something
Something is calling. The beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it when spirits weigh you down. We feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home. Aksyon! Radyo! Kantuan ta na yung balita ni Aksyon na Roger Gotib mapakadisa na kita, no? Ini may kang tanan sa 7 ka mga detainees sang Cadiz City PNP nga nagapakatubang sang nagkalain-lain nga mga kaso ginpaparaw gana sang commitment order sang korte agod nga masaylo na sa BGMP. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Action Rex, may pitutunan ka mga detainee gikan sa may Cadiz City PNP Custodial Facility nga sa diin gin pull out kay na mga alas 9 sinigid lamang aga. Kay di sila ang mayara commitment order halin sa korte na pirmado ni Honorable Judge Gwendolyn Jimenea ang transfer na ini sila sa Bureau of Jail Management and Penology. Ang mga detainee ini ginkilala nga mo sa Ramilo Aliponga 30 anyos sa edad sa Villa Luisa Barangay Luna. Ini siya may kaso nga murder. Kag subugman gindalaman kaina si Errol Rosales 20 anyos sa edad, residente sang Villa Barbas 2 Barangay Sunto. May kaso man sang droga. Rolex Sander Rosales 46 anyos sa edad sang Villa Barbas Barangay Sunto. Nga sa diin ini siya nagapatrubang man sang kaso nga drugs. Gin-transfer man si Ray Gonzales 30 anyos sa edad sang Stop Valderrama Barangay Luna nga may kaso man sa yapon sa drugs. Gin-transfer man si Bernard Picayco, 46 anyos sa edad sang Purok Santan Barangay Sontri nga may kaso man sang druga. Charlie Bacroya Bernard ini siya ang residente iya sang Purok Nara Barangay Tinampaan. Ang kaso man sini drugs. Dalaman sa pag-transfer ini si Jemar de Quiña nga sa riin residente iya sa Puro Kakahuyan Barangay Daga nga nagapangatubang man sang kaso nga drugs. Kagini sila ang naaresto na santo apang sunod pa sa kay Deputy Darius Borja sang Bureau of Jail Management and Penology. Ini sila nga pagkapatigayunan pa sang 1 week nga quarantine pagpain sa ila sa may bahin sa barangay Andumanan sa siyudad sa Bacolod. Pagkatapos sa isa ka semana antes pa sila ibalik diri kag isulod na sa Bureau of Jail Management and Penology. Ang ila sila nga medical certificate ang permado man kang doktor diri sa may Cadiz City Emergency Clinic nga fit to transfer sila. May katanan sa sini nga paghikutar. Report gikan sa siyudad sa Cadiz para sa aton mga ka-aksyon mahilig magkape. Yari na ang kape nga aton sini nga ginapangita ang Life Extension Coffee Mix. Amo lamang ang kape nga tagsakrasay sa kape nga na sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo!
Thank you. Salamat din aksyon na Roger Gote. Balita gikan sa syudad sang Cadiz. No? Constipation ang problema ninyo. Balokang constipation. Amo siyang iloy-iloy mo sang tanan nga mga diseases, mga kaakson. Ario Evergreen Herbal Capsule ginareko. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero Dapat niyong malaman kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Sige, daligid lang mga kaaksyon na matagtanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. pero kamusta man? Ako na would like eh, mayara gina na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos ano naman, ubraw ng dason. Ubraw ng dason, singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so, ganun lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nambala nga, isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw, gusto ko, basta hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makinta siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For, bugtaw. I-records ang kinanglanong kapag-titikbar ka na. Yung kukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ako manakit.
Active mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula sa imo mga klase ko makadaong kamandrapulo. Tatugan ko balala. Di silingkod sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Aksyon Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Aksyon Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisilin ko pasalamatan tagi ng Aksyon Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Aksyon Radio, ang tanan nga reporter dira kay kung wala ako nagapamati permi sa Aksyon Radio, wala kakaabot sa premium sang Aksyon Radio, kaya wala kita kapamati tungod sila kay ara ako sa Aksyon Radio, maskin gubaon na nakabati ko. Ingat na tanong sang Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kay nga mo ito nga pag-abri ko Fred sa lang agi kaya nga mo ito imunak lang dako ng bulig siya Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano ba salamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis lason inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo
tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilir. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malaba ang Malaman kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa atong sining nga pangalagad pasensya ginang way ta malabutana sa sining hapon mga kaaksyon, no? Sa ato sining nga mga kaaksyon nag-aagda na kita sa masunod nga programang This Is My Life o podcast Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan Aksyon Rex Kantong. Maayong hapon sa inyo tanan-tanan, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sa Aksyon Balita.